Good morning, everyone. May aga. Okay, so Aga. magkatindog kita tanan and we're gonna worship Lord for today. Magamba kita sa Ginoo today. Yeah! Magamba sa pagdayo kag pagpasalamat sang Ginoo nga aton Dios. Magamba sa pagdayo kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Ihalad sa iya bugos nga himaya danayawan ka Jesus nga among Dios. Magamba sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Magamba sa pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga aton Dios. Ihalad sa iya bukos nga himaya danayawan ka Jesus nga among Dios. Magkakadto kita sa gingharian sang Dios sa paghalad sang pagdayaw ta. Kay ini nga adlaw gintugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag maghinanta sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag maghinanta sa pagpasalamat sa atong Dios. Magkakadto kita sa ginharian sa Dios sa paghalad sang pagdayaw ta. Yes, Lord! Kay ini nga adlaw gintugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag maghinanta sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag maghinanta sa pagpasalamat sa atong Dios. Dal ang halad sang pagdayaw sa puloy-an sang aton Dios. Dal ang halad sang pagdayaw sa puloy-an sang aton Dios. Kaysa imo gintugian ang halad sang pagpasalamat. Sa imo gintugian ang halad sang kalipay. Magkakadto kita sa ginharian sa Dios sa paghalad sang pagdayaw ta. Kay ini nga adlaw gintugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag maghinanta sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag maghinanta sa pagpasalamat sa atong Dios. Dal ang halad sang pagdayaw sa puloy-an sang aton Dios. Dal ang halad sang pagdayaw sa puloy-an sang aton Dios. Kaysa imong gintugian ang halad sang pagpasalamat. Kaysa imong gintugian ang halad sang kalipay. Yes! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Lord, thank you, Lord God, sa mga blessings, Lord. Kag, faithful kagid sa amon, Lord God. So, Lord God, this day is for you, Lord. Kag, makakanta kami, Lord, sa imo gid today. So, kung magtulog sa imo kabalaan, kung magtanaw sa imo himaya, kung ang tanan sa palibot maging landong sa kasanag mo.
nagbatyag ako sang kalipay, kaginaangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot maging landong sa kasanag mo. Nagayaob ako, nagayaob ako, gayaob ako, gayaob ako, gayaob ako, kakabuhi sa pagyaob sa imo lang o Diyos. Nagayaob ako, gayaob ako, nagayaob ako, gayaob ako, kakabuhi sa pagyaob sa imo. Kung magtulog sa imong kabalaan, kung magtanaw sa imong himaya, kung ang tanan sa palibot maging landong sa kasanag mo. Kung nagbatyag ako sang kalipay, kaginaangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot maging landong sa kasanag mo. Nagayaob ako, gayaob ako, nagayaob ako, kakabuhi sa pagyaob sa imo lang o Diyos. Nagayaob ako, gayaob ako, nagayaob ako, gayaob ako, kakabuhi sa pagyaob sa imo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Church, plapakan ng Ginoo, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Sa imo katutom kagkatampad sa amon. Ginoo, salamat sa padala mo diri sa amon sa sining nga lugar, sa pagdayaw sa imo, sa pagsimba sa imo, sa pagyaob sa imo Ginoo. Amen. Tungod ikaw lang gid ang nagakaangay nga yaoban namo. Kag Ginoo, sa sining nga aga, kabay nga ang imo presensya maga panaog kag magmanifestar sa sining nga lugar. Ginoo, ipakita ang imo gahom sa tagsa-tagsa nga ari diri subong. Ipakita sa ila Ginoo ang kaayo mo kag ang pagpalangga mo Lord sa mga tawo nga imo nga ari diri subong. So sining nga aga ginahalad namon ini nga aga, ini nga adlaw, ini nga semana para lang gid sa imo kadayawan, sa imo himaya, sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Kag tanan magsiling, amen. Lakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige, malingkod ta. Mayong aga gid sa tanan. Sa tanan nga ari diri. Kag sa tanan man nga nagatan-aw sa amon sa Facebook Live, sa YouTube channel sang His Life Ministries. Even ka pamati sa Voice of Salvation, no? Salamat gid. Kag
Welcome to his life, 10 a.m. Hiligaynon service. Okay, so sa sininga ikatatlo nga series ang aton pagatun-an. Sige gihapon kita sa aton nga ginatawag nga Invest Thankfully series, no? Aton nga ginatunan for the past 3 weeks kag subong kag next week ma-culminate ini, matapos na ini siya ang aton Invest Thankfully. Kag kabay pa nga nakatabang ini sa aton nga pagpanglakaton nga bilang anak, bilang mga tumuluo, bilang mga sumulunod sa aton Ginoo. Ini nga serye, ang Thankfully, Invest Thankfully series. Okay, kag siningaga, sige gihapon kita no sa aton nga series, kag subong aton nga subtopic nga ginatawag naton Invest Faithfully, no? Ma-investar kita sang tampad. Gina-training kita, gina-paanad kita, paano mangin magpasalamat, mangin thankful sa aton Ginoo sa siningation. Ini nga season, ini nga tion, ini nga tiempo sa Nobyembre until December 5, season ini nga para matutom kita mangin mapasalamat sa aton Ginoo. Nga siya ginang nagbulig, kag nagtabang sa aton sa tanan nga mga butang. Even ang times nga nadumduman naton nga ara kita sa kalalatan, sa kaimtangan nga kabudlay, ara gyapon ang aton Ginoo. Amen? Okay. So invest faithfully. Dira gyapon kita sa Ecclesiastes 11 verse 3 to 4. Okay? So makadto kita dito 11 verse 3 to 4. Basahon nakon. Kung ang mga galo madamol na, magaulan sa duta bisan diin lang ang kahoy matumba dito ini magapabilin. Verse 4. Kung maghulap ka tubtob mag-ayo ang panahon kag indi gid makatanom kag ang wala kagid sing may mapatubas. Ang Dios naghimo sang tanan kag subong nga indi ka makahangop kung paano ang pagsugod sang kabuhi sa tiyan sang nagabusong nga babaye. Hindi ka man makahangop sang ginahimo sang Dios. Munang aton nga kuno subong 4 and 5. Kung hindi kuno kita makahangop kung paano ang pagsugod sang kabuhi sa tiyan sang nagabusong babae, liwaton ko no. Hindi ka man makahangop sang ginahimo sang Dios. Ang buot nganon is to trust God. Maski sa mga butang wala naton maintindihan sa aton kabuhi. Sige lang gihapon, mangin matampad kita, mangin matutom kita, mangin masaligon kita nga mga tumuluo sa Ginoo. So it's about faith, no? So bunga I know kabalo ko nga ini nga pagtulunan, it's about faith. Pagtuo, nadamo ini term sa Ilonggo, pagtuo, faith, pagin matampad, faith, faithful, mangin matutom na faithful gihapon na. So igamiton ta na interchangeably. Kay ang aton nga kuan nga hiligaynon na medyo may mga interpretation kita nga daw medyo mabudlay, so i-interchangeable naton nina. Pero sa English it's about being faithful, mangin matutom, mangin matampad, no, mangin masaligan kita. It's about faith, pagtuo. Okay? Next. So what does it mean to be faith? Anong butsing ganon sini? Sang mangin matampad ka, na mangin matutom ka, anong butsing ganon sini? To be faithful, mangin matampad, ini isa ka butang, may debosyon ikaw, no? Nga ginatagaan mo gid sang tion, sang tiempo, nga matagaan sang panahon, no? Committed ka. May commitment, mumbutsing ganon sa commitment, maskin ano pang matabo, ari mga utod. Anong commitment, no? Because being faithful is being committed. Okay? So anong being committed? Maski anong matabo, sigihon mo gihapon. Tungod nagapati ikaw. Maski wala nakakaintindi kung ano pa, but as long halin sa Ginoo, mangin matutom ka sa tuman sina. Kag ini mabudlay gid mga utod. And lastly, ang mangin faithful is to be loyal, no? It's a character. Nanamian ko, is di nga karakter blas ang isa ka tao,
na namian ko makita sa akon mga friends, sa akon pamilya, sa akon kabataan, to be loyal. Anong loyal sa Ilonggo? Sa Iligay nun, kay balo ka mo? Loyal is to be, hindi ka anong loyal gani man? Loyal. Sadyagid, no? Hindi ka hindi mo butigan, hindi mo mangin matampad ka, loyal. Okay? Nanamian ko ilabi ligid sa akong mga friends. Mahibalan nimo ang mga matudtuod nimo nga mga amigo, amiga, pinaagi sa ila katampad. Loyalty sa imo. Amen? Yung maski ginapakalain ka na sa iban nga tao, pero wala sila nagapadala-dala. Kung ano ang pagkilala nila sa imo, amo na iya, hindi sila madala sang opinion sa iban nga tao. Nakuha niyong but ko sing ganon. No? May mga amigo kita nga hambalon mo lang ay na siya, hindi na bala siya maayo. Tilain man niya pagkakilala mo sa iya mo. Lain man niya pagkakita mo sa sina nga tao. Kung mapati ka to sa iya, tilain gali ang pagkilala mo no, na ano ka na influence ka na. Hindi kita magpadala-dala sina mga utod, ha? So ang himuon ta kung ano pagkakilala mo sa tao, amo na siya ya. Hindi ta magpadala-dala sa mga ginahambal sang iban. First-hand experience, amo nang bot sing ganon sina. So loyalty, namin nga trait nga karakter sang isa ka tao. And it takes someone to be loyal to be faithful. Nan, amo na siya. And ang mangin faithful, ang mangin matampad, but sing ganon sina, masaligan ka, trustworthy. Masaligan, kag reliable, no? Reliable, buti nga nun, matagaan ka sang isa ka butang, kag hindi mo pag-ipawaldas, di mo pag-ihaboy lang. Masaligan ka nga, tipigan mo gid ina. One time to, naghulam ko sang isa ka salakyan, no? Sang akon amigo, ano man niya mga utod, nasag-iran ko. Pero ang nasagid, ang iya lang pertahan. Ang sa likod nga part, no, dire sa right side, sa likod, passenger side, may naigo ko nga something na kuan gid siya do na wala man gid maguba na ano gini nagasgas lang. So ang hinimo ko gindala ko gid dayon sa shop kag ako na lang gasto, sige na lang impakayo ko gid, no. So amoy na ang ginapangita sa aton nga mga trait, no, nga kung may saligan sa aton ng mga aton amigo, ihalungan ta. Amen? Nan, amo na siya. So amo ni pagtun-an naton being faithful. So ang sunod nga pamangkot, sa diin kita mangin matampad. Where should we be faithful? Sa diin or sino? Damo nga mga butang diri sa kalibutan nga dapat mangin faithful kita, mangin matampad kita, mangin masaligan kita, no? For example, sa aton asawa, sa aton bana, number one gid nga trait sa akon lang nga dapat naton i-cultivate sa aton asawa kag bana is for us to be faithful. Mangin matampad sa aton asawa kag bana. Nga maski may mag-agi dira nga gwapa, ang aton mata maduko na lang. Amen. Kay kalabanan mga kilala ko, mga mbokal ba, kabalo ko mga utod, ko sa sales man ko halin mo. Kakabalo ko naman sa sales, damo gidya temptasyon, no? So, amo nang mahambal ko lang sa inyo, pero mga utod, makatubang ko sa inyo subong, makahambal ko sa inyo nga nangin matampad ako. Amen. Ano ko gid, buos ko nga bukusog, punggan ko gid. Maski ara na sa tubangan mo, pugong ka gid. Okay, it takes something nga ma-develop mo, nga mangin matampad, kakabudlay sini. No? So, kinanglan, number one, gid, sa mag-asawa, mangin matampad, sa aton friends. Kung gina-consider mo isa ka tawo, friend mo, kung may malain man siya nga nakita ka, ihambal sa iya sa maayo nga, pamaagi, no? Hindi nga ilibakon mo siya sa likod. Tod na. Kundi kung ikaw matutuod ka man nga amigo, amiga sa imong friend, hambalon mo siya with love, syempre. Kay kabalo ka mga utod, maski ano pa ka, even ano ka katama sa imong posisyon, tama ang imong pag-judge sa tao, pero kung ihambal mo sa iya, nga daw masakit, may, may wall, may
ano gani ni? Ha? Pader. May pader gid dayon nga mabutang sa between you kag sa imo kwan. So pero kung maghambal kaya nga with love nga gapakita ka man nga ga-care ka sa iya mo amigo amiga, batunon niya ng imo nga rebuke, batunon niya ng imo criticism kang mabag-o na siya. Pero kung iturisukon mo siya nga muni ka mo ko na. May pader gina dayon, hindi ka makalusot. Mas mataas na gid ang pader. Medyo madalom-dalom ni mga utod ang aton nga istoryahan subong. Even sa aton nga brand, sang aton nga mga bayo, no? Mahilig kita kung isa sa mga mayo nga mga bayo, mga Levi's for example, mga Wrangler, no? Mga Jag, no? Or mga cellphone, no? Ang akong cellphone na namian ko ni kay kuan ni siya. Ano ganin nga cellphone? Lipat ko pero namian ko sini nga cellphone kay ang kuan niya ang ease of use, ang user friendly nga ginatawag, no? Kadali siya gamiton, no? So amo na nga for the past pila na ka cellphone ko, katatlo ko na ni I think nga cellphone nga the same brand. So amo na loyal ko sa sini nga brand. So amo na ang loyalty. And loyalty is being faithful. Okay? So amo na. And of course, dapat kita mangin faithful first and foremost, number one gid, sa aton nga Ginoo. Mga utod, simple lang ning aton pagtulunan subong nga aga, pero medyo madalom-dalom ni, kag mabulubudlay, nga dapat ginaton tagaan sang tion, no? Kag pagpaino-ino kung paano. Okay? So, ano ang faith? What is faith? Dito sa Bible, ma-touch lang ko, basic ni siya kayo, i-remind, i-refresh ko lang kamo sang about faith, no? Now, faith, nami ang sa English, in English lang ko, dali lang gid kay kanami mag-emphasize, no? Now, nami isang paggasugod sang verse, no? Now, subong. Butsi nga nun, ang subong niya, gapadayo na. Wala nagauntat ang subong. Ang subong niya, hindi ang subong yesterday, but maghambal sa now, subong gid. Buwas, mambal naman siya, now. So wala pagkatapusan ng now niya. Okay? Now, faith is. Kanami sa English, ang pag-translate ni sa, I think this New King James, no? Now, faith is. So magambal gani, faith is, hindi mo na iya malalisan. Pagtuo, faith, pagtuo, pagkatampad, pagka-loyal, no? Pagin matutom, faith is. Substance of things. Amo ni ang kuan ko isang hindi ta maintindihan bala. Magambal ang pulong ng substance of things. Wala pa ni matabo mga utod ha. Mutsi nga sang substance, mahikap nimo, makita nimo na. Substance of things sa mga butang. Nga ginlauman, hope for. The evidence of things not seen. Wala pa gani, nagatuo ka nga matabo na. Okay? So anong pagtuo? Anong mangin matampad? Faith, ang pagtuo nagasugod ina sa imo paglaom, hope. Nga nakahibalo ka nga maski wala pa, pero sa imo tagipusoon, sa imo heart, 100% sure ka nga matabo na. So kung ikaw mga utod, ara ka subong sa hiligdaan nimo, nagamasakit ka, may COVID ka, utod, sa ligi lang ang pulong sa Ginoo, magaayo ikaw. Amuin ang ginatawag nga faith. Hindi ni siya mental, ginatawag ari lang sa ulo mo. Kalabanan sa aton, even Christians, wala ni na exempt. Maghambal na gani sa pagtuo, mental na. Mental, wala diri. Ang pagtuo mga utod, ari diri. Wala diri. Wala sa ulo, nga ginaway mo. Kaya ang sa ulo, kung ano lang ang nakita sang ulo, amo lang ang i-process niya. Ang problema kay wala pa natabo, masakit ka, gaigda ka. Kung amo lang ang saligan mo, ati masakit ka gid, no? Hindi ka mag-ayo. Pero hambal sa Ginoo, faith is. Ang pagtuo maski wala pa, pati na nga ara. Mag-aayo ikaw. Hindi ka pagbabayad sa Ginoo. Ang inugbayad mo sa imo bill sa elektrisidad magaabot na sa tubig, no?
Even subong, nagnubo ang gasolina, gatalaas lang mga utod. Hambal nila ko nung plite, mataas. Tiga salig ko ya, kag naga-faith ko nga manubo pa ang hindi magsaka. Amen? Sa upod ta salig, upod ta faith, nga ang plite, hindi magsaka. Amen? Nan, danay ta. Okay, so amo na ang faith ha. Maski wala pa, pati lang. As long ara ka sa pulong sang Ginoo. Hindi ina pagbuhi. Wala gid niya, wala na niya buyon niya. Kung ikaw Kristiyano ka, hindi na ma-separate sa imong faith. Nga maski wala pa, ara na. Amen? Okay. What if, paano kung wala ka pagtuo? Sadya. Muning pinakamasadya sa tanan. Again, mabasa lang ko sa in English, ha? Kay i-translate ko lang, kay mas nanamian ko, kay mas ma-express ko bala. Kay ginbasa ko bang utod ang hiligay nun, nga Bible. Doon nabudlayan ko mag-express gid sa matutuod. Naglain siya. Ang ilang nga konteksto, ano man daw, hindi magiging naglain, but hindi ko lang ma-express maayo. Pero kung sa English, at least daw masinanto gamay. Okay? Sige, so in English, tagali lang And without faith, halin gyapon ni sa Hebreo 11, versikulo 6. And without faith, it is impossible to please God. Kung wala ka kuno pagtuo, mabudlay mo mapahamutan ang Ginoo sa imo. Nga kay hindi ta siya makita. No? Wala sa nakakita siya kay spirit mo. Pero naghambal siya, tuuhi, have faith sa akon pulong. Amo na nga ginsulat niya tanan, kung anong gusto niya, kung ano siya, anong nature niya, anong attitude niya, ari tanan sa pulong. Hindi lang sa hahum-haom, kundi ginsulat gid niya black and white. Mga utod kung bakal ikaw duta, no? May ara gid ginatawag nga, ano? Title, no? Land title. Okay, ginsulat gid nga ini nga duta, ginapag-iyahan, tanag-iyahan ina ni Bon, Brother Bon. So nasulat gid siya. Kay kung na black and white na sulat, daw may concrete bala, no? Amo man sa Ginoo, kay tungod nga hindi siya makita, ginsulat niya kung sino siya. Pinagi sa pulong. Ginsulat para hindi kita maghum-haom kung sino siya. Ang problema, dapat naton basahon ang pulong. May natabo sa akon before, nasa cellphone lang ang una, dugay na ni, nga mag-plan ka, enter into a plan with the cellphone company, may ginapirmahan na sa una, tapos may mga small prints, may mga gamay sila nga ginabutang sa kontrata, okay? Nga dapat mo gid basahon na. Pag abot sang bill, natingala na lang ko, may mga extra charges. Tinagbalik ko sa ila, may mga ginbayran kung wala ko kay chindi. Mga autor kabalo ka mo, ginpakita niya sa ako ng kontrata, kaginbutang dito, gamay nga mga nga ginatawag ng small prints, bla, nga dapat ginaton basahon, gali. Para maintindihan naton ang aton ginasudlan. Amo man sa aton Ginoo, dapat ginaton basahon kung ano siya. Para makadevelop kita sa aton faith pagtuo. Okay? So, importante gina mga utod ha. Tanan kita dire, kay balo ko man mga Bible na no? Amen? Dawala ka mo nagahuuhaw. Okay. Gali ang next kong question, ginabasa naton. Huo lang. Sige lang, huo na lang. Basahon ginaton mga utod, kay importante na siya. Kaysa sinanga paagi, ang question dire, what if you don't have faith? Then develop your faith. Kay ginahatag sa aton sa Ginoo, a measure of faith. Gamay pa lang na sa una. Liso pa lang, seed. Pero ginapatubo yung mana. Siya man na iyang mapatubo sa aton pagtuo. Pero dapat, bunyagan naton. Bunyagan sang sang pulong sang Diyos. Okay? So, basic lang ta ha. Pero, kung hindi ka ang 100 kahalintang, kung hindi ka magsugod sa first halintang, sa first step, hindi ka kalabot sa sa punta, correct? So dapat kita maka-step sa first step bago kita makalabot sa pinakataas ng step. Nakuha niyo ko?
Amen. Amo na ang butsing anon sang basic lang anay nga kwan. So diin gahalin ang faith, ang pagtuo. Where does faith come from? Diin gahalin. Sa Romans 10:17, remember ang aton nga topic subong is invest faithfully. Okay? Faithfully. So ginatagaan ta kamo basics of faith and then go into kwanta karon how to be faithful. So faith comes from hearing, ang pagtuo gali nagatubo pinaagi sa pagpamati or pagbasa sang pulong. Comes from hearing and hearing through the word. Pinaagi sa pulong sang Ginoo. Pareho ni subong, nagahambal ko sa inyo about sang pulong, so kapamati ka mo, so dapat nag-develop ang aton nga pagtuo, ang aton faith sa Ginoo. Amen? Dapat amo na siya ang effect sina. Kagkamuman, pagpuli sa balay, dapat gid mag-pray, ha? I-develop ta gid na ang habit nga magpangadi bag-o magkaon. Sino nagabuhat sina? Nagapangadi gid kita tanan, ha? Bantaya may mga CCTV bala tanawon to gid kamo kun gapangadi kamo nga magkaon. Pangadi gid pampasalamat lang, simple nga pagpasalamat bag-o magkaon, labi na gid kun ara ang pamilya, mga bata, tudloi gid ang mga bata magpangadi. Amen? No? Take turns. Nga o sige, to noy, ikaw na pangadi subong pasalamat sa Dios para ma-training sila. Karon sa udto, magkaon kita, may mga pamilya kamo, itudloi sila magpangadi. Amen? Para makahibalo man sila, mga kabataan. Kabalo na sila maano ka lang, ma-surprise ka sa mga kabataan subong kadasig sa ila absorb sa ginatun-an. So gine-develop na mga utod, hindi niya instant ang habit of prayer. Isa ka way nga ma-develop ang mo faith is through prayer. Okay? So dapat gina-develop na siya. And it starts by simple prayer and then gina-develop habit na siya. So sa pagkaon, pangadi, pamahaw, panyaga, panyapon, pagbugtaw sa aga, maski thank you the Lord, nakabugtaw pa ko Ginoo, salamat gid ginahalad ko ining adlaw sa imo Ginoo. Kag sa pagtulog, Lord, matulog na ko, ubayiman ko sa akong pagtulog, akong damgo, nami tani nga mga damgo. Lord, gusto ko magdamgo nga ato ko sa Baguio, naga-enjoy. Na ano nga muna bala, no? So dapat amo nang aton mga palangadion, mga nami nga mga hopeful things nga makadevelop sang aton nga faith pagtuo. Simple lang ning nambal ko sa inyo mga utod, pero budlay ni bla. Nga dapat ginaton i-develop. Okay. So, it comes from hearing, pamati gid sa pulong sang Dios. Kag gina-develop ini through prayer, through reading, okay, through worship muna siya. What if we are faithless? Paano kung wala gid kita wala gid kita faith, wala kita pagtuo, paano na yaman? Hambal diri sa 2 Timothy chapter 2 verse 13, if we are faithless, kung wala kita kuno pagtuo, kung hindi kita tampad, ang aton Dios, si Jesus, He remains faithful. Kuan gina siya? Tampad gina siya kag masaligan ta ginaton Ginoo, maski wala kita pagtuo sa iya. For He cannot disown him, He cannot deny Himself. Hindi niya go against, no? Because He is the faithful one. Sambal sa Revelation gani nga masakay kuno aton Ginoo sa kabayo nga puti, kag sa iyang legs, amo na hambal sa Revelation na may nakabutang din iyang ngalan kuno, faithful and true. So tampad kag matinuuron, no? Faithful and true. Diri kuno paano na daw imagine ko lang. Di syempre nakabutang sa iya ding nga tay kuno ang iya, His name is faithful and true. Okay? Ara sa Revelation na. Okay, so He cannot disown Himself, hindi niya ma-deny ang iyang pagkatampad sa aton. Okay. So what does it mean to be faithful? To be faithful is to be full of faith. Puno sang pagtuo. Nako nyo? Amo nang bangin ang faithful. Ginatawag kita nga, we are the faithful ones. Ang matinuohon. No? So dapat, kung faithful ka, you are full of faith. Ti budlay tawgon ng isa ka tao nga wala faith, nga faithful. It's a play of words, no?
God calls us to be faithful. Gintawag kita sa Ginoo nga mangin matampad sa iya. First and foremost, sa iya lang. Kay ang Ginoo ta, God wants us to be devoted to Him. Nga siya lang aton nga, hindi kita first and foremost, siya lang gidyang sa aton pangabuhi. Amo ginaya ginapangayo sa aton. Mangin loyal kita sa iya, mangin committed kita sa iya. Amo na ginatawag nga faithful, no? Kag ini siya gina-manifest sa damo nga mga paagi, ang faithfulness. Okay? Sige. So ano nga mga paagi? Ari na mabasa na ko sa inyo mga utod sa aton nga balasahon subong nga aga nga ginkuha sa Lucas 12. Kag magsugod ako sa verse 35 up to 48. It's about the faithful servant. Matil kamo mga utod. Maghanda kamo para sa bisan anong nga mag-aabot. Nga nawagkusan ang inyong mga hawak kag nasindihan ang inyong mga suga. Subong sa mga sulugoon nga nagahulat sang ilaagalon nga magapuli halin sa posisyon sa kasal. Kung mag-abot siya kag magpanuktok, sa gilayon abrihan nila ang pertahan para sa iya. Daw ano kamalipayon yadto nga mga sulugoon nga masapwan sang ila agalon nga nagamata kag handa sa pag-abot niya. Nagasiling ako sa inyo nga magailis siya sang iya mga bayo. Papungkoon niya sila kag serbihan. Daw ano kamalipayon sa ila kung iya sila masapwan nga handa. Bisan nga tungang gabi o kung kaagahon na siya mag-abot. Dumduman ninyo ini, kung ang tag-iya sang balay, nakahibalo kung ano nga oras mag-aabot ang makawat, hindi niya kontani pabayaan nga burong kabon ang iya balay. Kamo man dapat maghanda tungod kay ang anak sang tawo mag-aabot sa oras nga wala ninyo siya ginapaabot. Si Pedro nagsiling, Ginoo, kami lang bala ang ginasugiran mo sining ang bala ang giran o kung para ini sa tanan. Para inis tanan. Ang Ginoo nagsabat, karon sino bala ang matutom kag maalam nga sulugoon. Siya amo ang pagatugyanan sang iya agalon sa pagdumala sang iya panimalay. Kag sa paghatag sa iban nga mga sulugoon sang ila parte nga pagkaon sa nagakaigo nga tion. Daw ano kamalipayon ina nga sulugoon kung makita siya sang iya agalon nga nagahimo sing gintugyan sa iya sa ipagbalik niya. Matuod gid nagasiling ako sa inyo ang agalon magatugyan sa sina nga sulugoon sang tanan niya nga mga pagkabutang. Pero kung ina nga sulugoon magsiling sa iya kaugalingon, dugay pa magabot ang ako nagalon. Gani magasugod siya sa pagpanakit sang iban niya nga mga sulugoon nga lalaki kag babaye. Kag magakaon, magainom, kag magpahubog siya. Dayon magabalik ang agalon sa adlaw nga wala siya ginapaabot sang sulugoon. Kag sa tion nga wala niya mahibaloi, ang agalon magahatok-hatok sa iya. Kag magasilot sa iya upod sa mga malalison. Yadto nga sulugoon nakahibalo sang luyag ipahimo sa iya sang iya agalon. Pero wala siya naghanda kag wala siya nagahimo suno sa kabubuton sang iya agalon. Pagahanuton sing tudo-tudo, pero ang sulugoon nga wala makahibalo sang luyag sang iya agalon, pero magahimo sing mga butang nga takos siya, pagahanuton siya sing jutay lang. Ang tagsa-tagsa nga ginahatagan sing madamo man ang ginapaabot sa iya. Ang tawo nga ginatagan sa madamo pagid ang ginapaabot sa iya. Tatlo lang gid ka punto mga utod. Okay, number 1, ang ining ginbasa ko sa inyo tanan. Number 1 is to be watchful. No, ginatawag kita watchful. How to be watchful? It is equivalent to being faithful, mangin matampad. Kung anong gintun-an naton, number 1, sa pulong sa Dios, mangin matampad kita gyapon sa pagsunod sina. Kung ano ang ginasugo sa aton sa Ginoo, mangin matampad kita, faithful, sa pagtuman. So, faithfulness is about obedience. Okay? Sunod sa mga pulong sa Ginoo. Number 2, to do the things nga gina-require sa aton even nga do ano kadugay, no? Ang Ginoo nagatuman sang iya pulong
sa iya tion, sa iya tiyempo, in His time. Hindi naton mapadali-dali ang Ginoo nga Lord. For example, ga-pray ka, gapangadi ka, expectation taya, nga ang aton pala nga dion, sabton niya dayon, hindi amuin na ang Ginoo mga utod. First and foremost ha, ang aton prayer, okay na migid kun ang prayer mo na answer dayon. Pasalamat ka gid dayon sa Ginoo. But what if isa ka nakabulan ka pangadi, anom ka nakabulan ka pangadi, isa ka tuig ka na nga pangadi, or even 5 years ka na nga pangadi, mga utod, kabalo ka mo may ginpangayo ko sa Ginoo, kabalo ka mo kung pila niya katuig ka ginatag, on the 10th year, sa akong pag-start pangadi, kat na, kapulo, anyway, okay, kapasalamat ko gyapon sa iya, nga, all through the years nga nagapangadi ko, anong na-develop sa akon? To be faithful, mangin matampad. Kag sa pagbaton sa mga butang, nga maski wala na kon maintindihan, even to accept things that I do not understand, according lang gid sa iya will, kag sa iya nga time, ihatag yan na. Amen? Saligan mo lang siya, maski wala kita kaintindi sa iya purpose. Ananamian gid na siya. Pero kitaya, as time goes on, kag wala nasabat ang aton pala nga dion, ang aton nga pagtuon ano gani? Hindi ka, hinay, nalula na ako ginasabat man. Ano, may Diyos pa? Ano, matingala, bakit akong gisa? Mga utod may Diyos Gina-develop ilang ka. Ginatudluan niya ka. Kag siguro ang pinaka-nami, ginatunan ko all those years, nga wala niya ginhatag sa akon na akon pa prayer, number 1 gid ang pride. Ang pagin tinastaason, mangin bugal, tama bala? No, ginkuan niya gid humble gid bala, no? Gin pa ubos ni gid ako. Kag ina nga pagkuan medyo masakit, pero kanami gali. Kanami kun ang saligan mo Ginoo lang gid. Amo gina number 1 ko nga natun-an all through those years nga wala niya na answer akong prayer, to be humble. Nga ang aton gali nga kabuhi diri sa kalibutan, nakasalig sa iya, tanan halin sa iya. Wala kita sa may hatag nga hindi halin sa iya. Gani wala kita sa may bugal nga halin sa aton. Amen? Amo lang na-realize ko, mga utod. Kag tani, ma-realize yung man na kay self-revelation na iya mo. According man ni sa aton niya. No? Maski gahambal ko dire, kag hindi iya real sa imo, hindi man na iya makuan. Pero amo na yang sa akon testimony subong aga. Okay? So, although painful siya, but kanami sa Ginoo. Amo lang na mahambal ko, kanami sa iya. Kay nakapadayon ko gihapon sa iya. And lastly, point number 3, sa ginbasa naton, mga utod kung hindi kita gali mangin matampad, kung hindi kita mangin faithful, nambal niya di, to whom much is given, much is required. Okay, in English lang mga utod, medyo nabudlayan ko sang Ilonggo. Kung damo ginhatag sa imo, responsibility mo, hindi mo dapat patuyangan, no? Pagpabayan, panghaboy na lang. Kung anong ginatag sa imo giftings, no? Even ang kwarta, mga utod. No, about money. Be loyal, be a good steward. Maayo ka nga manog dumala sang imo nga grasya sa Ginoo ginhatag sa aton. Amen? Hindi lang magpatuyang ni nga may makita ka nga balaklon, bakal ka dayon. Mga utod, amuman ko na sa una, do ka nabi blagasto no, makasweldo gani. 13th month na. Nakabaton na kita guro 13th month. Ang iban diri sa aton ay may 13th month na. Makabaton gani 13th month, duga katula akong mga tiil maglakat sa SM kag pamakal maski hindi ko kinahanglanon. No? Kalabanan nga butang sa aton balay, i-observe niyo lang mga utod kung tama pala ning ginahambal ko. Most nga ginbakal nimo wala mo pa mausar ay. O nausar mo na. I-observe lang. Even sa bayo, no? May mga bayo kung hindi ko na mausar.
pila laman ka, nga kada oras ilis ka, hindi man gid ka kada oras ilis ka, no? So, at least once a day, no? Or twice a day ka mailis kung puno balas. So, most ng imo mga pinamakal, wala magamit. Nga tapat, inang kwarta na nabutang mo sa isa ka maayo nga ground. Or nga, either magdamo siya, or may ma-bless ng ibang nga tao. Amen? Amo nang bot sa ginon sang punto sa sininga nga palaanggiran, parable, nga ginbasa naton subong. So, amo nang dapat naton matun-an, faith, invest faithfully, but sa ganun, mga matampad ta, hindi lang sa sininga tiempo, nga season, but all the years na 2022, this will be the last month, last Sunday ni sa November. Next Sunday, December na. No? Damo naman tao makaon sa punsyon. Damo Christmas party. No? Advice ko lang mga utod, hinahinayon talang kaon sang pasayan. Lechon, no? Kay grabing kolesterol. No? So, hinahinay lang, kag moderation. Samtang nagaedad kita, makatilaw-tilaw tas ang lechon maski tila lang. Ha? Panit. Nga crispy, panit nga ganit, do kubudlay mo nusangon. Basi matangta, mahukas naton pustiso. So, hinahinay lang in this season. Kag, ari lang matapos naton nga season of Thanksgiving next week mo. So, even matapos na mga utod, padayunan nyo mangin ang attitude nga mangin grateful sa Ginoo. December, January, February, hasta matapos naman next year. Kita na kita gyapon diri, thankful gyapon ta. Amen? Pasalamat gid every day. Hindi paguntati pasalamat sa Ginoo. Amo nang kuan naton subong. So to be faithful is to be full of faith sa aton Ginoo. Next. Sa Matthew 25, nahambal diri, verse 21. Hambal niya, this Lord said to him, well done, kanami, no? Good and faithful servant. Gusto ko ya sa ako niya nga magatubang nako sa Ginoo later on, no? Makahambal ang Ginoo sa akon nga maayo gid, good and faithful kag matampad, masaligan nga nga sulugoon, nga servant. Amo na gusto ko mabatian sa aton Ginoo, sa aton Ginoong Dios, Jesus Christ. Amo na ginapaabot ko sa iya magitanay kami. Okay? So hambal niya diri, you have been faithful, nangin matampad ka sa gamay nga mga butang. I will set you over many things. So hitagan pagid kita sa madamo, gasugod sa gamay, matapos sa dako. Kung masaligan ikaw sa gamay. Mga utod masaligan ka bala. Nan, kamo lang gid na makasabat sina nga pamangkutanon. Kagambal pa niya, enter into the joy. Sulod sa kalipay sang imo Ginoo. Sang imo Ginoo. Grabe no? Kang kalipay agali gasulod ikaw sa kalipay sang Ginoo. Hallelujah. So, ma-close to diri next. Reflection mga utod. Gusto ko nga every time maghalinta diri, may ginabalon kita nga assignment. Okay? Before ko magsugod, gili, kamusta ang aton assignment sa pagpuasa? Nalipatan naman, Pastor. Nalipatan nyo ay. Ano ganing aton nga fast? Ano gani? Puasa sa? Reklamo. Ano pagid? Pagkumod. Nan. Sino ang nakapasar? Tanan nakapasar. Kinalagali kita mangayo sang patawad, no? So, sige lang padayunan lang kay gine-develop man ang aton nga kuan mo. Pero ako mismo, wow, kadamo bi sa gakatabo sa isa ka adlaw 24 oras. Kadamo sa mga matabo nga kun kis-a, hindi mo magwardyahan ang imo kaugalingon. Malipat ikaw. No? Before you know it, nakareklamo ka na. Tod ng mga utod, ako yan, I'm confessing sa inyo, nakareklamo, makusubong nga si Mana. No? Kaya kung isa malipat ka bala sa ginatubang mo. But you know what? Pagpangayo lang sa pagpatawad. Kaya gine-develop man na siya mong hindi man nagulpihan ay. Okay? Nakuha nyo? Kag later on, ma-develop ta na hindi na tamag, reklamo. Upod-upod ta diri tanan. So, amo na nga aton nga kwan. So, reflection. May mga butang bala sa imo kabuhi nga nangin matampad ikaw nga ini nga butang basi makakuha sa imo
pagtuo sa Dios, ining lison tan mga utod na nabudlayan ko. Are there things in your life that you are loyal to that might take away your faithfulness to God? As opposed to strengthening it. May mga butang, kamo na answer ha. May mga butang na nagapadutay, nagapalasay sang inyo pagtuo sa Ginoo. Ngang imo atensyon dira na lang permi. Kakalipat ka na. No? Kamo lang gid na makasabat. Kag kun ikaw makarealize ka gali nga, uy, ang akon gali itong negosyo do, grabe gid atensyon ko do nalipatan kong Ginoo haw. Balik anay, balik ta. Tagay anay tiyempo nga aton Ginoo. Or wala ka nakapangamuyo, no? May mga times ka hindi ka nakapangamuyo kay tungod ka busy, no? Ang busy bala may meaning na acronym na siya. Busy being being used Satan hindi lipat ko basta ang busy busy bala nga meaning nga kuan ko no use ka by Satan, no? No, hindi ta magpadala-dala sina ang pagka-busy kay tagaigi tiyempo ang aton Ginoo. Okay? Maski ano ikaw kasako, tagaigi tiyempo ang Ginoo. Sa isa ka adlaw, 24 oras maski pila lang na ka minuto, hindi gid pagkalimtan ang aton nga Ginoo. So munang reflection ta kung ma-realize nato na. And number 2, ano tong mga butang? So na-identify na naton. And then lastly, ano nga mga butang nga loyal ikaw sa kalibutan nga although the same lang, distract sa imo sa pag-atubang sa Ginoo. Okay? So, ikaw na lang gyapon makasabat, kag kung maka-realize ka gali, balik lang gyapon sa aton Ginoo. So, this morning, ang aton nga Invest Thankfully series, aton Invest Faithfully, is gina-develop, I hope nga for the past 3 weeks, nga kuan naton ini nga series, ang aton nga pagtuo sa Ginoo na ang pagpasalamat naton sa iya na develop pagid. Kaga ang pinakadako nga factor nga ma-prove naton nga loyal kita sa Ginoo is in the area of giving. Kay ini nga tupiko, ini nga close ni sa aton heart. The area of money, the area of finances is a sensitive topic nga close gid sa aton tagipusoon. Okay, but you know what? Kung malipat na kita, madistract kita, mga utod, madistract kita, nagasalig kita sa kwarta more than sa aton Ginoo. Amen. So kung naara ka na sa ina nga sitwasyon, pagpangamuyo, Lord, buligi ko nga magmasalig ko sa imo instead nga magsalig ko sa kwarta. Amen? Nakuha niyong buot ko sa Ginoon? No? So masaligan ta aton Ginoo more than kwarta kay ang Ginoo didra man tanan halin sa iya. Hindi iya sa aton ina ang kwarta. So hindi magpakulba. Kung ikaw mangin matampad ka sa Ginoo, siya mangin matampad sa imo, He will provide all your needs. Tanan mo kinanglanon. Even more. Ang balgani sa Proverbs, delight yourself in the Lord. And He will give you the desires of your heart. So tanan mo nga gusto, yatag niya. As long as faithful ka sa iya. Okay? So, sa area of giving, once mag-give kita, give your best, give is cheerfully, inang kategory, bala. Nga maghatag kita, dapat cheerful ka. Dapat wala langot sa buot ang paghatag nimo. So, imo na depende na sa imo ya. Kung ano man inang level, ikaw na i-decide. But dapat maghatag kita, ang aton nga cheerfulness makasmile ka pa, no? Maghatag ka, hindi nga galangot buot mo paghatag, hindi. Dapat maghatag ka, happy ka gyapon. Amen? Namo na ang butsing anon sang cheerful giving. So in this season, next week ara na. So mahatag later on ang aton mga brothers and sisters, no, di sa book table, mahatag sila sang envelope. Kag ini, ang brown envelope, may video gili kita nga ipakita, no? Ini nga brown envelope, dira naton ibutang aton giving for next week, aton nga Invest Thankfully envelope. Okay? Sige, with that, mga di kita anay, maklose ko anay, bago kita magtanaw sa aton nga video. Dako lang kita, kag magpiyong. Amay, salamat gid Ginoo sang imo pulong. Salamat sang imo
kaayo kagatutom sa amon. Ginoo, tudloy kami. Ipakita sa amon kung ano ang isa ka matutom nga sulugoon nga manugtuon nimo. Ginoo, hindi kami kay balo, pero ikaw lagid kay balo, Ginoo. Kag sa imo lagid pinaagi sa balaan nga espiritu, makakita kami sang amon kusog sa pag fully trust, fully have faith in you, Lord. Maski ano man ang amon sitwasyon, kay we cannot outgive you, Lord. Kag there is no one who cannot say nga wala kuya sang maihatag. Tanan maihatag. Not only money, but also our time, our resources, no? Even our life, ihatag ta sa Ginoo. So ikaw lang gid makahatag ina sa amon, Ginoo. Sa ngayaw namon ini, sa ngalan sa amon Ginoong Jesucristo. Amen. As we come closer to our Thanksgiving Sunday, we are looking forward to our Invest Thankfully Cash and Gifts unto the Lord. Let's see to it that we are all prepared for this special day. Here are the guidelines to help you and your family to prepare your best to the Lord. Preparing your Invest Thankfully gift. Have an envelope ready. That's the big brown envelope given to you. Pray and ask the Lord to guide you and your family in releasing your Invest Thankfully cash and other gifts. Read guidelines on how to decide what God wants me to give. The supplemental reading of our Invest Thankfully Stewardship and Generosity campaign attached to our Life Group Guide Week 3. This will also be posted on our Thanksgiving at His Life page. Here's an important thing to do. Pray and listen. How about this? A family conference. Involve everybody. This will only apply if the family goes to the same church. Take one night to consult everyone in the family. Maybe a little discussion here and there. This is your family Invest Thankfully gift. One more thing. Your giving is not only limited to money. You can give items that can be used in the ministry. Real estate for a future church facility. Vehicles to help laborers in the harvest field be more mobile. Helpful tools and gadgets that can be used for ministry purposes. You can give as well a portion of your time serving in ministries that changes lives. You can even give your life in the full-time pastoral ministry. The Lord has blessed you with much. In Christ, you have something to give. You have something to offer. Write excellently and legibly your cash, gift amount in the envelope. Place cash or check inside the envelope and seal it. Get excited and bring to any His Life Church meeting this December 5, 2021, our Invest Thankfully Thanksgiving Sunday. Let every heart abound in thanksgiving that God alone deserves, for His provision never fails, that motivates our generosity, and thus we can invest thankfully. Sige, may ngaga sa liwat. Or tiyaw naman sa aton paghatag. Basahon ko diri sa Proverbs 11:25. Hulubaton 11:25, magmaaluan ka kag ikaw mainuswagon. Buligi ang iban kag sila man magabulig sa imo. Sa aton bala kabuhi, no? Given na ina nga kung ikaw maghatag, may balik gina sa imo. Kag kung ikaw magtanom, may anihon kagin. Sa aton paghatag sa hilkoton sang Ginoo, ini makadto gidaya sa maayo, kag in return kita man na makabenepisyo. So inang subong Domingo, Facility Sunday, may duwa kita ka sobre,
Isa ka brown, kag isa ka offering, offering naton nga, sobre. Sige, ma-pray kita. May gugmaon namon nga amay, ginadayaw kagid namon. Takos ikaw nga pasidunggan, labaw sa tanan. Salamat ang imo gugma kag kaluoy bag-o sa adlaw-adlaw nga tanan. Bago hangamon mga tagit pusoon, Ginoo, nga hindi kami maging dalok, kundi maging mahatagon kag maalwan sa imo hilikoton. Salamat sang tanan nga kaayo mo, ginadayo kagid namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung ready na kamo, ari aton basket sa piya kag pihak, pwede na kamo katindog kag makahatag. When there are people who think they're not receiving anything from God at all, or they are shaken from their believing. When they don't see results, they quickly fall. Soon it will come back to you. Just keep on casting your bread on the water. Soon it's gonna come back home on every way. Just keep on casting your bread on the water. Soon it's gonna come back home on every way. Good measure, press down, shake it together, running over. Soon it's gonna come back home on every way. Amay sa langit, salamat gid Ginoo. Salamat gid sini nga aga. Ginoo, ubayi kami. Mabakura kami sa sini nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sini nga simana. Magatubang naman kami Ginoo sa mga amon nga trabaho, sa amon mga hilikoton sa matag adlaw. Ginoo, hindi gid pagbabayi nga malimtan kanamon sa matag adlaw. I-remind gid kami Ginoo kung ano ikaw kaayo, kung ano ikaw katutom, kag kung ano ikaw ka-giver sa amon kabuhi. Salamat gid. In Jesus name, amen. Pwede ta katindog. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and shower upon your life His peace. In Jesus' name. And all your people will say, Amen, amen. Plapakan ng Ginoo. Just keep on working, seeking the kingdom, instead of working for your needs. Just keep on sharing the love of Jesus. You know, growing comes from planting seeds. Just keep on casting your bread on the water.